Sa number 10, duha ka LPA sagwa sang PAR gina-monitor sang pag-asa. Ang unang nga low pressure area ngyara sa 1,275 kilometers east sang northeastern Mindanao as of 4 p.m. Ginapaabot nga magasulod ini sa PAR sa Martes, pero hindi ini mangin isa ka bagyo. Pero magadala naman ini sang ulan sa mga parte sang Visayas kag Mindanao sa Huwebes kag Biyernes. Ang ikaduha nga LPA ang yara sa 2,815 kilometers east sang northeastern Mindanao kag may medium nga tsansa nga mangin bagyo. Ginapaabot nga mangin bagyo na ini pagsulod sa PAR sa Sabado o kun Domingo kag tawgon nga bagyo Caloy. Ginalantaw nga posible hindi ini maglandfall kay matunaw ini sa kadagatan. Mahimo pa magbago ang weather forecast, gani padayon lang magtutok sa lakat sang panahon. Sunod sa pag-asa, yara sa isa tubtub duha ka bagyo ang mahimo magsulod sa Pilipinas silinga bulan sang Mayo.